from God's Word radio broadcast. Ining segment naton sa Daily Light, ginapatuloy naton ini sa mga Ilonggo speaking audience and viewers diri sa aton nga programa. Kag bisan pa sa mga suki nga nagapamati sa sining programa dira sa Hinubaan, sa San Jose, Sipalay City, Kaliling, Kawayan, dira sa Kabankalan City, sa Daan Banwa, dira sa Mulubulo, Kawayan, sa Tapi, Kabankalan, sa Bantayan B, Kabankalan, kag bisan pa sa Kamingawan, Kabankalan. Nagapasalamat kita sa Ginoo tungod sining pinasahi nga kayunan nga mapaambit ang iya balaan nga pulong. Kagkaron nag-abot na kita sa aton nga pagtuon sa naunang Korinto, kapitulo 9. Sugod sa bersikulo 3 tungtong sa 14, naghatag si Pablo nanungod sang iya mga kinamatarong, sang iya rights sa iya nga pag-alagad dira sa kay Ginoong Hesukristo. Ining aton nga pagtuon abyan dulong sa aton nanungod sang mga kinamatarong ni Apostol Pablo nga wala niya gamit agod nga mangin mapalapnag niya nga may kahapos para sa iban ang pagpamati kag ang paghangop sinang maayong balita. Si Apostol Pablo may kinamatarong sa pagdala sang iya mga paryente sa iya nga ministries. Kay sila gani ang mga apostoles ng iban, ang mga utod ni Ginoong Hesus sa ilang nga pagminister. Kay kabalo kamo si Ginoong Hesus may mga utod siya dito sa kay Maria, kay si Maria kag si Jose nag-asawahay. May kinamatarong si Pedro nga magdala sang iya asawa mismo. Kay si Pedro sa suno sa balang kasulatan, isa lang ka passage, no? There is a Lucas excuse me Lucas kapitulo 4 bersikulo 38 kag 39. Kag siya nagtindog kag naghalin sa sinagoga kag nagsulod sa balay ni Simon. Arts AV. Babae nga ugangan ni Simon na gintakbuyan siya sang kusogid nga hilanat. Kag sila nagpangabay kay Hesus para sa iya. Kag sa Hesus nagtindog kag nagbutang sa iya kamot sa iya. Kag iya ginsabdong ang ilanat kag ini naghalin sa iya. Kag dira nagbangon siya kag ang ugangan ni Pedro nag-alagad sa ila. So si Pedro sa iya pagtuman sang pagsagsugo sa atong Ginoo sa pagwali sa maayong balita, iya nga gindala ang iya kaugalingon nga asawa. Si Apostol Pablo wala naghambal ang balang kasulatan nga siya may asawa, pero naghuna-huna ang mga nagatuon sa balang kasulatan nga si Pablo balo sa panahon nga siya nagsulat sini. Wala niya gin-mention sa balang kasulatan nga siya may asawa. Or si Pablo isa ka bachelor, isa ka soltero, laona, kag nga siya nag-alagad sa Ginoo. Wala niya gamita ang iya mga kinamatarong agud mangin mahapos para sa iban ang pagwali o kun ang paghangop. By example, by illustration. Anong sinang maayong balita? Nga may kinamatarong si Apostol Pablo nga suportahan kay nga aman, suno sa bersikulo 6 tubtob sa 14, akon basahon diri abyan. O kung si Bernabe, kag ako lamang bala ang walay kinamatarong sa pagdumili sa pagpangabudlay. Kung sa aton pa, abyan, si Apostol Pablo, pwede nga hindi siya magpangabudlay. Agod nga mangin madamo ang iya kagyunan sa
wali o kung sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Pero siling sa Balaan Kasulatan, si Apostol Pablo wala nag-suporta o nagpangayo sang suporta sa mga Kristiyanon dito sa Corinto tungod kay siya may vocation nga amo ang paghimo sa mga tulda. Ang bot niya silingon nga pwede ako nga hindi na magnegosyo, maghimo sa mga tulda. Kag inyo nga suportahan lamang. Kay siling niya, sino bala ang soldado nga nag-alagad sa iya kaugalingon nga kagastuhanan? So kung ikaw soldado, ginaswelduhan ikaw sa gobyerno agod nga makahimo ikaw sa trabaho sa pagdepensa, sa pagbantay sang inyo nga pungsod, sang inyo nga ginharian. Si Apostol Pablo subong soldado ni Kristo, wala siya naggamit sang iya kinamatarong nga suportahan siya sa mga Kristohanon dito sa Corinto. In other words, wala siya nagpamugos nga hatagan siya sa ila suporta. Kadua, nagsiling dire, sino ang nagatanom sing ulubasan kag wala nagakaon sang iya bunga? So si Pablo subo nga isa ka sower, subo nga isa ka farmer. Pwede siya makapangani sang bunga sang iya gintanom. Iya gintanom tungod sa bulig kag bugay sang Dios ang iglesia sa Corinto. Karon may kinamatarong siya nga magabaton sang bunga sang iya gintanom nga iglesia dito sa Corinto. Pero wala niya ginpugos ang iya kaugalingon nga suportahan. Naghatag siya sini nga mga rason tungod kay madamo sa mga tao dito sa Corinto nga nagduwa o kung nagsikway sang iya pagka-apostol. Nagpadayon siya, sino bala ang nagatatap sing panong kag wala nagainom sang gatas sini? Ang iglesia sang Corinto isa ka panong sa mga tumuluo. Sila mga karnero. Kag ang nagabantay sang karnero may kinamatarong sa pagkuha at pag-inom sang gatas sa mga karnero. Pero si Pablo wala nagpamugos nga siya hatagan sang suporta sang mga Kristohano dito sa Corinto. Nagahatag siya sining mga hambalanon kag mga sabag tungod kay gin pangduaduaan kag ginsikway ang iya nga pagka-apostol. Siling niya nagahambal bala ako sinisuno sa mga tao. Wala bala magsiling ang kasuguan man sing amo. Kay sa kasuguan ni Moises na sulat, dili mo pagbusalan ang baka nga nagalinas sang trigo. So ari diri ginhatag ni Apostol Pablo na bisan pa ang baka sa nagalinas siya sang trigo. Wala ginbusalan ang baka. Kay inang mga trigo nga iya gina lapak-lapakan. No? Nga agod makuha ang mga ginatawag grains sa mga pungango. Ginapahalab lang. Abyan. Sa kasuguan ni Moises ina. Kaya nga, may kabalaka ang Diyos bisan pa sa mga sapat. Ikadua, agod mahimo sila ni Apostol Pablo nga ilustrasyon para sa mga katawan sa Israel kag bisan pa sa mga Kristohanon karon nga ang nagaalaga dira sa Dios may right, may kinamatarong nga buligan, suportahan, buligan, suportahan sa mga Kristohanon nga iya manggani gin tudluan, ginwalihan, ginsabdong, ginsaway, kaginhanas sa pagkamatarong. Taas man kayo abyan ini nga passage, pero buot na kon ibilin ini nga prinsipyo. Nga ang mga alagad sang Dios subong shepherd
pwede makabaton sang quote-unquote gatas o konsuporta sa mga karnero kag amo hina ang mga Kristohanon. Ang mga alagad sang Dios subong farmer, sila angayan pwede nga makapangani sang ilang nga gintanom kag ina amo ang mga Kristohanon. Sila nga nagawali sa maayong balita, kinahanglan pagasuportahan, mabuhi, pinaagi man sa maayong balita. Buot silingon, ang resulta sa pagwali sa maayong balita, amo ang conversion sa mga makasala, kag mahimo sila nga mga Kristohanon. Kag ini nga mga Kristohanon, mahimo sila nga instrumento sa pag-support sa mga alagad sang Dios. Sa amon bahin, hindi kami kinahanglan nga magpugos sa sini nga kinamatarong sa mga miyembro sa iglesia. Kami nagawali bilang nagapanggas lang kami sang prinsipyo kag kamatuuran, agod nga kamo makakita sang rason o kung kabangdanan nga kinahanglan inyo buligan, tabangan, suportahan ang inyo nga pastor. Kaya ang ilang nga pag-alagad sa pagbatiti kag sa pagpalig-on sa inyong espirituhanon nga pagpakabuhi. Kabay gamiton ini sa balang nga espiritu sa pagpahangop sa imo abyan nanungod sa sining pribiliyo kag katungdanan nga naghalin sa aton Ginoo. Aton padayonon ini abyan nga pagpamalandong kapag tuon sa balang nga pulong sa Ginoo sa sunod nga kaigyonan. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan amay namon. Salamat sa mga kamatuoran diri sa balaan kasulatan. Madalom ang mga pagtulunan nga ginhatag sang balaan nga espiritu sa kay Apostol Pablo. Kay ini ginhatagan sang mga rason o kung kabangdanan halin pagani dito sa daan o kung Old Testament. Salamat o Diyos sang mga pagtulunan nga nakita namon sa kabuhi, modelo, ehemplo nga ginpahayag ni Apostol Pablo sa iyang pag-alagad sa imo. Kabay nga ini nga pribiliyo maangkon kag mahangpan man sa mga Kristohanon. Agod nga ang imong mga alagad hindi na magpangayo-kayo, hindi magbeg, kundi nga sila na magabato na lang sang imo pagpakamayo pinaagi sa mga nakahango, mga natudluan, mga matinumanon, mga mapinasakupon ng mga Kristohanon. Tuloy kami Ginoo sa paglakat sa matarong kag masana gadalan sa sining adlaw. Kagimuan man kami nga mangin palagyan sang pagpakamayo o kung pagtulunan sa ibang mga Kristohanon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan madamo gid nga salamat sa inyong nga pagsunod sa sining aton programa karon. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafra Sacar, nagasiling, ang Diyos magpakamayo sa aton nga tanan.